Sa Good Vibes, nagapati ka ba lang may mga bagay kita nga ginahinyo pero wala ginahatag sa aton kay may dako pagid nga plano para sa aton? Inyang istorya sang isa ka pamilya nga nagapanag-iya sang isa ka spring resort sa siyudad sang Bago. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may kilid sa Bago River sa barangay Atipuluan sa Bago City, may man-made nga pool nga ang tubig, spring water. Naangkon sang iloy ni Lenya Cantancio ang ini nga propiedad pinaagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program kun CARP nga programa sa gobyerno. Sadto anay, lain nga duta ang inataliuma sang ilang nga iloy pero ginpahalin sila. Gani nakalapot sila sa sini nga propiedad. May tao bala nga isa ka kapitbahay namon. Nga nangakig sa iya nga ang tapida hindi na da hindi sa mga ingin kay iya na da kuno riya. Oo. Pero ni sila sa nanay siya hindi na ko kay siya Lord nagsilay Lord taga ilang ako sang sang makidi ko makainin nga bisang gamay lang kay Sa makita nga may tuburan, naghimo sila sa gamay nga man-made pool para kalingawan sa pamilya tubtub nga ginkadtuan na sang iban. Ginbuksan nila ini sa publiko. Hinali na lang nga may isa ka relihiyon nga nagpa-reserve sang ilang lugar para himuon nga campsite para sa isa ka gatos ka tawo. Gani, ang ginasagod nga baboy sang ilang iloy, ginbaligya nila para ibakal sang semento para makahimo sa mas dako-dako pagid nga swimming pool. nga makamp sila kuno kung ng 100 person. Di naglakas loob kami ginbaligya namo ng baboy nga ginasagod nila nanay kag ginbakal semento dira. Taga muna nga nagdalom kami. Ano ba mo dalom nga? Naglimo kami dalom. Wala ka plano-plano kay Para makakomodate lang sento nga mga camping. Nahingagaw? nahingagaw good for 1 month. 1 month sila diri nagtaner. Hindi, 1 month namon nga. Ginobra? Ginobra. Ang ending, wala madayon ng camping, gin-cancel. Pero nagapasalamat sila sa gihapon kay tungod sa nagbukas pagit ini sang dugang nga oportunidad sa ila kay mas nagdamo na gid ang ilang mga bisita. Gani mas nakilala pagid ang Undots Resort kag ginkilala man sang Tourism Office sa Bago City bilang isa sa mga resort sa syudad. Pero wala man to sir madayo. Ay, nga how? Tiging cancel nila. Pero pasalamat kami sa iya kay tungod sa iya. Nakalakas loob kami. Magobra mo ni. Magobra sang dalom. Kasi nila namin kung may dalom. Na, na. Pero siguro, Ginoo lang giduro ang plan gid ni Lord nga hatag sa imo bala. Patag nila, hindi amo sinakatahong mga ilang nga spring resort. Simple lang. Pero ang ilang ginatanyag, kaninong kag peace of mind. Ang pamatsyaga do ara ka sa uma, malayo sa kagahod sa mga salakyan kag ginaguso sang tawo. Malayo sa masako nga pangabuhi.